Iloilo City Councilor Plaridel Nava aminado nga na pressure bilang isa ka floor leader kag chairman sa mga komitiba. Konsehal, ginhangkat ang konseho na ipadalom sa reorganization ang mga komitiba. Mga konsehal may magkatuhay nga reaksyon sa reorganization. Nakatutok si Zen Kilantang. Sa privilege speech ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava sa sesyon kay inasang aga, ginpabutyag sini nga ang pagbaton sini bilang floor leader kag chairman sang committee chairmanship sa konseho, wala nagakahulugan nga sarang ini nga madiktahan. You stand for what is right and true. Just give me the freedom to choose what for me is also true and right. Aminado si Nava nga nagakaipit ini sa duha ka grupo. Ginpahayag man sini nga dako nga pagpanghangkat ini sa iya posisyon, ilabi na nga may pressure ini natuhoy sa prime water. Bangod sini ginhangkat ni Nava ang konseho nga i-reorganize ang mga komitiba. Damo nagatawag sa akon ng mga talpulano, kung sino-sino nga tawag sa akon, may pasargid, may aram nga tawag nga hindi ipagpasaron. Kung sino sila yung madikta sa akon man. So I was forced to deliver that message to my fellow councilors. Kung gusto nila, I can give it to them back. I don't need this. Nagahinyo naman si Nava sa iya mga kaupdanan nga konsehal nga suportahan ini. May reaksyon naman diri sa Councilor Arman Parcon kag kagawad Eduardo Peña Redondo. So iya ina nga stand. Ako may ara man ako nga stand, mga kaupdanan ko may ara man nga stand. So ang importante ka panindugan kita kundi nang gusto kundi ang promotion sa general welfare. I have to study kung sino ang mauli, sino ang gusto mag-uli sa iya chairmanship or sino ang nagakinanglan sang bulig sing upod yang councilor kay kung mag-concentrate lang sa isang grupo overloaded kamo sa na. Natalana naman nga pagabutuhan sa mga konsehal sa masunod nga sesyon ang hinyo ni Nava nga reorganization. Ako si Zen Kilantang para sa One Western Visayas.